Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 120 na positibo sa COVID-19 sa mga pasahero nga nag-inabot sa Negros Occidental. Bacolod City, nagapabilin sa Alert Level 2 sa gihapon. Wala sang lockdown nga matabo suno sa alkalde. 4 ka katapos ang robbery group na sapuan patay. TNP, nagapati nga unsihanay ang rason kag indi pulis ang nagtumba sa ila. Comelec checkpoint nagsugod na. Una nga gun ban violator sa Western Visayas nadakpan sa Kabangkalan City. Kag sa Good Vibes, nagren sa singer nga taga Carlota City naka-concert sa Japan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, gobyerno probinsyal ang nagpanagtag sa mga construction materials sa mga pumuluyo sa Sipalay City nga apektado sang Bagyo Odette. Nalakip sa ginpanagtag mga flat kag corrugated GI sheets sa mga pumuluyo gikan sa barangay Cartagena, Hilmontilla kag Mambaruto. Wala labot sa construction materials na nagdagman sang relief assistance. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson upod ang mga lokal nga opisyales ang nagpamuno sa pagpanagtag sini. Nagpagin siling sang gobernador nga ini ang kabahin sa donasyon gikan sa pribado nga sektor. Natungod nga ang lokal nga panguluhan suno kay Lacson ang nag-release naman sang financial assistance sa mga apektado sang bagyo, buling na lamang kasubong sa mga materyales ang sarang nila nga mabaton sandig sa guidelines. Ang syudad sang Sipalay ang isa sa mga labing apektado sang mag-igo ang Bagyo Odette. Sa number 9, Emergency Operations Center nag-usisa sila reklamo nga nabaton angot sa ginabaligya nga peke nga paracetamol product sa Bacolod City. Kumalin sang ginkulang ang paracetamol sa Metro Manila, nagpandam ang Food and Drug Administration sa publiko batok sa walutanan ka mga paracetamol products nga natulupang dan ginapeke. Si Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Bacolod Emergency Operations Center, nagsilingan nakabaton sila sa report angot sa isa ka baligyaan nga nagabaligya sa peke nga paracetamol. Inang ila ginausisa kadungan sa pagingyo sa buligikan sa Department of Trade and Industry. Sunod naman kay Rachel Anufable, Provincial Director sa DTI Negros Occidental, wala pa sang may nabaton nga reklamong ila opisina angot sa posible paglaptas ang peke nga mga paracetamol. Pero nagapanugyan siya sa publiko nga dapat mangin maidid sa ginapamakal nga bulong, ilabi na ang paracetamol kag ginakinahanglan nga lehitimo ang butika nga ginabaklan agud makasigurado sa ginabakal nga produkto. Ang Bacolod City Health Office ang nagamonitor man sa mga supplies ng paracetamol kag suno sa ila, may nagakaigo pa nga supply bisan may duha na ka mga brands nga halos out of stocks sa mga butika sa Bacolod. Ang National Bureau of Investigation kag Criminal Investigation and Detection Group ang sarangman mapalapitan sa mga tagreklamo nga posible mabiktima sa mga nagabaligya sa peke nga bulong, ilabi na sa mga black market. Sa number 8, masobra sa 62% o kun 1.1 million sa target nga mabakunahan sa Negros Occidental ang nakabaton sang at least 1 dose sang bakuna. Inibase sa January 9 nga report sang probinsya nga na-upload sa Department of Health. Ang syudad sang La Carlota ang may 114.75% sa target population sini ang nakabaton sang at least 1 dose sang bakuna. Samtang siyam naman ka mga banwa kag syudad kung sa diin manubo sa 50% sang ilang nga target ang tigayon nila na bakunahan. Ini ang nagalakip sang Calatrava, Tuboso, Kawayan, La Castellana, San Carlos City, Moises Padilla, Manapla, Isabela, kag Sipalay City. Sunod kay Dr. Ernel Tumimbang, una nila nga ginalantaw nga rason amo ang issue sa vaccine advocacy nga mahimo wala mapahangop sa mga pumuluyo ang importansya sang bakuna. Ikaduha, amo ang vaccine preference. May mga nagapili gid sang brand sang bakuna sunod kay Tumimbang. Naga-impluwensya man ang religious beliefs sunod kay Tumimbang sa mga yadtong wala nagpabakuna. Nabukid. Yes, there are now sang aton nga kapinpagid sa aton mga
mga ano ganina sa aton mga indigenous people bila IPs ta. Gamay man lang ni sila, but definitely ang major reason na nila kay kabudlay ni sila kumbinsiron even though nga makadto ka sa chieftain nila sa mga group bala nga Christian group o sa mga religious groups ta sector, may harap pa nagyapon nga advocate yang hindi ta pwede magpabakuna. Sa number 7, sa Himamaylan City, bangod sang inaway sa duta, lalaki gintiro, patay. Patay ang 32 anyos nga si Jim Eric Ifenio matapos ginlabatan sang Sabado samtang nagapauli gikan sa ilatalamnan sa Barangay 3 sa Himamaylan City. Sa investigasyon sa Himamaylan PNP, ginusisa ni Ifenio kag sang isa niya kaupod ang ila sinitalamnan matapos nila mabatian nga may pagpangawat diri. Pagpauli, dito naging tiro sang sospek na si Roy Alamon, si Ifenio. Sang matumba sa motor, liwat niya pagit ini nga ginluthang. Away sa duta ang ginatanaw sang PNP nga motibo sa pagpatay kay Ifenio. Parayon nga ginapangita ang sospek. Sa number 6, PNP nagasugod na sang Comelec checkpoint. Taga Cabancalan City ang unang gun ban na violator sa Western Visayas. Pagpatak las 12:01 sang kaagahon sang kahapon, Enero 9, nagsugod na ang pagpatuman sang Comelec gun ban ukon ang pagdumili sang pagdala ukon pagbitbit sa mga armas bilang pagpanghanda sa piniliay sa Mayo. Ini ang magalawig tubtob sa Hunyo 8. Ang mga kapulisan sa probinsya lakip na sa Bacolod ang nagpatigayon man sang simultaneous sa checkpoints agud masiguro nga wala sang may mga motorista nga nagabitbit sang armas. Buena mano naman nga may nadakpan sang kagabi sa checkpoint sa Cabancalan City nga amo ang unang nga gun ban violator sa Western Visayas. Gineresto ang 21 anyos nga pasahero sang tricycle nga si Christopher Gaisen matapos makita sa mga pulis nga may unod nga armas ang iya nga bag. Na-recover sang kapulisan ang kalibre 38 nga armas nga may 5 kabala. Wala man may napakita nga dokumento ang suspect para diri. Detained siya karon sa Cabancalan PNP. Sa number 5, pamuno sa Bacolod City Police Office nagpanginwala nga pulis ang sa likod sa pagtumba sa katapos ang Aki Quadra Robbery Hold-up Group na nagresulta sa kamatayon sang leader sini kag 3 ka mga miyembro. 11 hanay ang ginalantaw nga motibo sang PNP. Parayon karon ng investigasyon sa Bacolod City Police Office may kaangtanan sa pag-abduct kag pagpatay sa miyembro sang grupo nga Aki Quadra Robbery Group. Lakip na ang leader mismo nga si Aki Quadra nga nagpalagyo pa pero tigayon man nga napatay sang armado nga grupo. Pasado las 11 sang Biyernes ang gabi, ginsulod sa ni Quadra kag 3 ka mga kaupod sa ila ginatiniran nga balay sa Villa Home sa Barangay Vista Alegre sa Bacolod. Sabado sang aga, nasapuan nga patay ang leader nga si Arnold Quadra o kun si Aki sa kilid sang suba sa Villa Angela Subdivision sa Barangay Villamonte. Sunod sa kay Captain Elmer Bonilla, wala nalakip si Quadra sa ginabdak bangod na kapalagyo iniapang siya ang ginagas ng mga armado kag didto na naabtan kag gintiro sa kilid sang suba. Ang 3 ka mga kaupod ni Quadra nga ginabdak ang nasapuan man nga patay. Pasado launa sang kaagahon sang Sabado nasapuan ang bangkay ni Rene Boy Dasilio sa Barangay Atipuluan sa siyudad Sambago. Sa Barangay Blumentritt naman sa Banwa sa Murcia nasapuan pasado las 6 sang aga ang bangkay sa maghimata nga miyembro sang grupo gasanday Jundel kag Lionel Raffles nga pareho napatay sa pagpaniro. Sunod sa kay Bonilla, may kabudlayan sila sa karon sa pagkilala sa mga sospek bangod sa waay man sang CCTV sa area. Pero si Bonilla pati na si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir ang nagapati nga 11 hanay sa ila mismo nga grupo ang rason sa pagpatay sa Day Quadra kag ilang nga mga grupo man amo ang mga sospek. Wala man nagapati si Martir nga pulis o kung grupo sa pulis amo may kaymuan sa krimen bisan pa madugay nga ginapangita si Quadra bangod sa nagkanilain nga mga kaso pati na kaso may angot sa illegal nga droga. Sa number 4, mga fast craft ang temporaryo anay nga wala nagbiyahe epekto sang mas hugot ka travel restrictions tugas ang pagsaka sang COVID-19. May duha pa ka mga fast craft vessel nga nakabiyahe
pa Iloilo sa Bredco Port kainis ang aga. Pero sinila nga udto wala na ginpabiyahe sa mga shipping companies ang ilang mga passenger vessel bangod jutay ang pasahero. Sunod sa fast craft operator nga si Frank Carbon, epekto ini sang hugot nga travel restrictions sa Bacolod kag Negros Occidental kasubong sa pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga pasahero nga gikan sa alert level 3 bisan pa sila ang fully vaccinated. Ang Iloilo City nalakip sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 3. Ginbawi sang LGU sang Iloilo ang pag-require sang negative RT-PCR test result sa mga inbound passengers. Sa Bailo, iga-require sila nga mag-swab test sang libre sa ila pag-abot sa syudad. Samtang ginpahayag naman ni Chief Petty Officer Louis Campaner, Commander ng Coast Guard Bacolod Substation sa Bredco Port, nga nagapabilin nga ang pagbiyahe sa mga ro-ro vessel. May man pasahero, maputo ka lang. Uay ko kabalo sang iban kung makancel sila. Basta ang nabalaan ko lang is a low volume. Nga daw hindi gid makatraspesal sa crudo ka lang ha. Sa number 3, pati flight sa mga eroplano padulong sa Bacolod Silay Airport ang limitado na. Inibilang pagsunod sa Executive Director ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ang Cebu Pacific ay nag-reduce na sa ilang flights halin sa 16 ka flights kada semana para sa Manila Bacolod, karon tag-isa na ka flight sa kada adlaw. Sa pinakauli nga EO sa gobernador, gilimitahan lang ang flights gikan sa Metro Manila nga sa karon napaidalom sa alert level 3. Ang mga pasahero nga apektado ang napahibalo na sa Cebu Pacific. Pwede maparibok ang ilang mga flights sa sulod sa 60 ka adlaw nga wala sang balayran. Ang Philippine Airlines ay nag-reduce man sang ilang flights pa Bacolod. 1 flight a day naman sila sa karon. Sa number 2, wala sang lockdown sa Bacolod karon nga nagapabilin sa alert level 2 pero ginpahugtan ang travel restrictions kag border control. Ma-report si Nico Delfin. Sa ginpagwa nga statement, ginklaro ni Mayor Evelio Leonardia nga wala sing igapatuman nga lockdown kadungan sa masugot nga pagpatuman sang travel restrictions kag border control para mapunggan ang nagasaka nga COVID-19 cases. Humalin sa nagligad ngayon adlaw, nagalabot sa 30 ang new COVID-19 cases sa Bacolod. Kahapon naglabot ini sa 50 ang duga nga mga kaso sang nalatnan sang virus. Suno kay Dr. Edwin Miraflor, Officer in charge ng City Health Office, malisyoso ang nagalapta nga huring-huring angot sa lockdown bangod hindi man ginakinahanglan ilabi na nga nagapabilin sa alert level 2 ang syudad. If there will be a lockdown, ng granular lockdown sa mahimo. Hindi pwede nga ibutang sa lockdown ng bilog na syudad. So base may malisya itong pagpalapta sa amo itong news. Ginsugda naman sa Emergency Operations Center ang rapid antigen test bisan sa mga pasahero nga gikan sa Katiklan-Aklan. So ang Roro nga from Katiklan may arat nagabiyahe nga from Batangas nga series. So aton ginmeet ang aton mga port authorities ag mga Roro and fast craft management para magpa-implement sa stricter screening of their passengers. Gina-require naman ang negative RT-PCR test sa mga pasahero nga gikan sa mga lugar nga napaidalom sa alert level 3 bisan pa mga fully vaccinated. Ginakinahanglan man sa mga pasahero nga mag-submit sang requirements sa SPAS. Wala man sang pasahero nga nangin reactive sa swab test nga ginpatuman humalin sang weekend. So we are tightening our borders due to the risk of Omicron. Ito may mga documentations na nga may ara na sang local transmission sa Luzon and sa Iloilo. Samtang na-discharge na sa hotel isolation sang Sabado ang 38 anyos nga returning overseas Filipino nga naka-recover na sang malatnan sa Omicron variant. Upod niya nga nakapauli ang Yamisis nga call center agent nga nagnegatibo naman sa virus. Nico Delfino para sa Digicast Negros. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Sa January 9 nga report sa Provincial Incident Management Team, 120 ka mga gikan sa Metro Manila nga nagpadulong sa probinsya o kung mga LSI ay nagpositibo sa COVID-19.
Ini sila naging reactive sa ginpatigayon nga rapid antigen test sa probinsya kag ginpaidalom sa confirmatory test. Humalin sa Huwebes, ang mga nag-inabot sa Negros Occidental ang ginpaidalom sa rapid antigen test tubtob sa ginpatuman sa Domingo ang pag-require sa negative RT-PCR test sa tanan nga magasulod sa Negros Occidental. Sunod sa Provincial Health Office, sa January 9 nga report sa molecular labs ang Teresita Lopez San Andoni Provincial Hospital, 83% sa nag-positive, mga LSI kag 11% ang local transmission. Posible man sunod sa PHO nga sang Disyembre sang wala pa ginapatuman ang rapid antigen test kag wala man gina-require ang negative RT-PCR test, madamo sa nakasunod sa probinsya nga positibo sa virus. Sa report sa Provincial Incident Management Team, January 9, 107 mga new COVID-19 cases. Makaalarma ang pagtimbuok sa new cases sa matag adlaw sunod sa kay Dr. Ernel Tumimbang. Ilabi na nga sad tuanay, tig-isa lamang ini ka digit ang ma-record sa kada adlaw. Pero paatag ni Tumimbang nga dapat tutukan man kun bala ang ini nga mga kaso severe. Sa karon, wala man sang may na-report nga pagsaka sa mga COVID hospital cases. May mosunod sa iya ini ang epekto sa bakuna. Positibo matuod pero wala sa nakitaan ang kalabanan sang sintoma. Kalabanan na asymptomatic kay naka-travel gani sila. Hindi man na sila makalusot kung ano. Kaya di ba may fever monitoring man sa mga ports. So hindi na sila kalusot kung symptomatic sila. So kung mo sa wala ka mag-antay dyan ng December, lumagamo na kalusot yun? Posible. We have an increase of cases, but how many of these cases na nag-severe cases kag nagkadto sa hospital ta? Kay that is one area of concern tanawunta kung ang ato nga vaccine is doing fine, and I think it's doing fine. Kaya because may hara ka padamuan nga nagsulod is asymptomatic siya. Gadala sila, positive COVID sila, but wala sila symptoms. Sa Good Vibes, singer nga tumandok sang La Carlota City nga amat-amat na nga nagakakilala sa Japan ang naka-perform na sa iya una nga concert. Yaring report ni Romeo Subaldo. Ini isa sa mga performance ni Catherine Kabalatungan sa iya pinakaunang nga concert sa Japan sa December 27. Sa tuanay, handom niya lang nga makaperform live sa isa ka concert, subong nahatagan na ini sa katumanan. Una nga nakilala si Catherine sa manging kampiyon siya sa isa ka singing contest didto. Nagsunod-sunod na ang iyang album, music videos kag radio guestings. Sa interview sa Digicast Negros last year kay Catherine, ginplano pa lang ang concert kag na-delay bangod sa pandemic. This year sa September naman, concert. First, solo concert ko. Pero sa piyak sa mga challenges, nadayon gid man. Taga Barangay 1 sa La Carlota City si Catherine. HM student siya sadto sa University of St. La Salle, Bacolod. Ang pagbisita niya sa iya Iloy sa Japan ang nanging taytay sa iya sunod-sunod nga success sa music industry. Handom niya nga makaperform sa Negros kag sa La Carlota City. Hindi lang sa Japan, dira man sa Pilipinas, makilala man ko. And syempre, makakantagit sa hometown ko, dira man sa La Carlota or sa Bacolod. Naka-release na siya sang iya nga una nga cover album sa Japan kag ang tanan nga mga kanta sa Japanese language. May mga imbitasyon naman siya nga mag-perform sa iban nga pungsod. Grabe Barb, halin sa pandabanda, nag-interest sa singing contest, nagdaog subong nga, naka-concert na siya. May ang mga amuni ang mga journey, balidamo ta nasaksihan no nga. Sa Raironimo. Mga gagmay hasta nga malambot mo gidya ang para sa imo. Possible gid sa passion, ni ko pa sa passion mo ara gid. And we always wish her the best. Congratulations. Kagabuyan itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Baldo, mayong hapon.